Libre nga mga lalagawan pero makalilingaw. Ina ginapangita sa subong nga holiday season. Diin ka pa kundi sa mga plaza sang kada banwa kang syudad sa Negros Occidental. Aton libuto ng pila ka mga plaza sa aton nga probinsya. Una kita siyempre sa Capital Lagoon, naging pasiga sa Martes na nga adlaw December 13. Isa ka grande nga fireworks display ang panugod sa Christmas lights on ceremony sa probinsya. Merry Christmas, Negros Occidental! Kag, nasaksihan ang higante nga bilen sa atubang mismo sa Kapitolyo. May higante man nga Christmas tree sa tuwa sa Capital Lagoon kag iban pa nga mga Christmas decors nga nagapalibot sa Lagoon. Sa kamuman nga adlaw, ginpaandar ang Christmas tree sa Talisay City sa ilang plaza. Daw hindi mahulugan sang dagom sa kadamo sang tao nga nagtipon sa plaza. Centerpiece nila ang isa ka giant Christmas tree. Pero blockbuster hit naman ang Tunnel of Lights kay wala nagahawan sa kadamo sang tao tanan. Tuyag magpa-picture diri. Sa Silay naman, nagkalain-lain ng mga kolor sa Christmas lights ay nagapasanag sa puno sa mga kahoy. Sa halos bisan liit nga parte sa plaza, may Christmas lights pati na ang City Hall. May nagkalain-lain ng mga design ng mga angels nga himo sa mga eskwelahan. Kag may paindes-indes man sa mga Christmas tree sa mga barangay, himo sa mga indigenous materials.
kagang agaw atensyon sa tanan ang dancing fountain sang syudad sa tunga sang plaza. Sa Sagay City, mala White Christmas naman ang itsura kag may tema nga Let There Be Light. Kasanag, matapos ang masobra sa duha ka tuig nga kadulom. Mensahe ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa tanan nga mga Negrense nga kuntani sa sininga Paskwa, mag-reflect kita kung ano gid bala ang importante para sa aton. Kag kuntani, hindi malipatan ang nagahatag sang kasanag sa tanan. I hope each of us will have the time to pause and reflect on what is most important in life, and may the light of hope that every Christmas brings reminds us of Him who is the source of all life. Let us continue to be grateful of the enduring gift of Christmas, the warmth and love of family and friends, and the privilege of being able to serve, share, and give. Hindi pila lamang sa mga plaza nga atong ginimot kag ginpakita sa inyo. Next week, pasawt naman kita nga mga plaza. Ulupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping ni Romeng!